sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Bayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, Hulyo 25, tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga pagpangalagad, by the way, ginabi-abi nato ng mga ka-aksyon tang nga nagamonitor paagi na sa ila sining nga mga transistor radio. Amo man sa mga nagamonitor paagi sa Facebook Live kag YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. Simple lang himuon nyo no? I-search lang ang Facebook page sa Aksyon Radio. Kag inyo na dira makita ng link nga dira kamo magka-monitor hindi lamang sa mga programa o kon sa aton sining nga mga major programs o mga primetime programs naton diri News and Public Affairs, kay inyo man mabatian ang mga matahom nga drama dira sa aton sining nga Facebook page. May available dira nga chat room nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. No? Again, pwede kamo makapadala sang mensahe, hopefully nga malabutan naton inagkaron sa aton sining nga pagbasa. Kag sa mga nagamonitor sa transistor radio, mangod ang Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang on air kundi ara man kita online. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Now may update kita karon. I-check ta with Aksyon Alvin Graba ang pinagka-latest investigation sang kapulisan. Mayara mag-utod nga kahapon biktima sang pagpanglutang sa area sang Takuling. Anong pinagka-latest nga investigation sang pulis? Bala na plastar na kung ano gid ang madalom nga motibo sa krimen. Ang suspect ginaligar nga nagbuno siya kaugalingon ti ara sa hospital. Ang masubo nga balita, ang panibag-o nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa Metro Bacolod sa diin, ini ang nagadamo sang 26 tanan ka mga panibag-o nga kaso. May meeting kahapon si Mayor Bing Lunadia sa upod sa pila ka mga opisyales sa Bacolod. Nano bala ang ila sining agin talakay. No? Nano ang ginhimo sang sitting nga mga preparasyon kasunod sang tuman kadamo. No? Dira sa Banago palang kahapon, can you imagine sa isa ka purok may 13 kakaso ang nagpositibo sa COVID-19. Pag-abot sang report sang Department of Health, ang suma total nga kaso sang COVID sa Bacolod City, 26. Karon nga adlaw, ikatatlo na sa SAP distribution and the last day para matapos ang second tranche ng Social Amelioration Program nga distribution. Ibaluon ta kay kahapon may mga barangay nga puwerte ang linyahanay
damo katama sang mga pumuluyo nga nagalinya, nagapila, nagabihan ang iban kag makatapos bala may nabilin nga karon nga daw makumpleto ang social distancing ginabaliwala na sang iban nga nagalinya, ginakapoy bangod ngang hulat halin saga hasta sa udto ang iban nahapunan na way pa makakuha. Kag ang City Government of Bacolod mayara sang duwa ka mabulutuan nga karon ginapreparar bilang dugang nga quarantine facilities diri sa Bacolod City. Gamiton ina in kaso nga mga puno na kag ma-overwhelm bala ang mga quarantine facilities nga karon ginagamit sang syudad. No, I expect nga kahapon sa sesyon sang konseho diri syudad sa Bacolod natalakay ang resolution nga nagapanawagan sa DepEd kag nagayo sa National Interagency Task Force nga kon mahimo may ara kon tani sang panibag-ong pagpermahanay sang Memorandum of Agreement or ginatawag nga MOA. Amo nang pinagka-latest, no, by the way, kung nagtaas ang record sa mga nagpositibo sa kaso sang COVID-19, ang good news kay mayara naman sang mga OFW nga nag-graduar kahapon sa nagkalain-lain nga mga quarantine facilities diri sa Bacolod. Ang suma total naging pagwa paagi sa talatapan or komitiba ni Councilor Israel Salanga nga among committee chair on ATRO, no, ining mga action team or ginatawag nga action team on returning OFW, 46 ang nakakompleto kag negatibo ang resulta sa RT-PCR test nga nakapauli na sa ila tagsa ka mga puluyan. Tiyan mo ning pinagka-the best nga balita, no, nga bisan nga nagataas kag nagadamo ang numero sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod, may mga naganegatibo kag nakapauli na sa ila tagsa ka mga puluyan. While sa Negros Occidental, may panibag man nung listahan kag kadamuon sang mga nagpositibo sa COVID-19. Karon i-plastar tani, no, kay damo-damo man ang patient number 331 to 364. Amo nang kadamuon nila. Standby Aksyon Alvin Graba kadtuan taga nagkaron dugay-dugay sa pinaka-latest man nga update kag investigation sang kapulisan. Pero unahon tani sa ato ng linya. Online sa hotline. Ang chairman sang Interagency Task Force diri sa Bacolod, kay balikan ko lang siya kung ano ang maging istoryahan nila kahapon ni Mayor Bing Nunadia kag 26 hamakon mo na. Isa lang niya ka lundo kung sa mga linuto pa 26 kabilog ang nagpositibo sa Bacolod. Vice, good morning. Yes, mayong gagawin action art yung gagawin sa atong nagpalamatis na. Katulad sa ginambal mo kapon, nga expectedly matimbuok kag mataas ginang numero ang outcome no sang result na gikan didto sa laboratorio, T26 so matotal ang na-record sa Bacolod. Vice, nanong latest sini kag anong update gikan sa CHO? One thing si Jekon ang hardly hit or ang pertikit kapaskog sang virus ang ari di sa Banago, no? Kay 13 members sang iya pamilya kay sa compound na ubo siya gid. And when we decided na i-lockdown ang bilog na purok, Action Art, I think naman mga 333 families ang involved. Okay.
amo na, I think, ang strategy na doon subong. Because unless ang National Interagency Task Force ang ma-declare, but then we are always dependent and compliant sa mandok sa National. NIATF base sa rekomendasyon sa DOH o kung ang regional IATF task force naton kag Office of the Civil Defense. Siya mo ni siya nga ito na strategy for the meantime ang selective lockdown. Or kaya mo na siya, no? Ang isa dira ang may mulaton sa Banato. Okay. Si sign sa Tango, but i-confirm ko pa kay ang report yung naglabot sa akon, not the entire Purok, no? Part lang siyang Purok, kaya siguro may divider man. Parehas lang siyang Banagot, kung may taytay na damo. Okay. May separate siya. And but ang sa seaside, I think the mga 160 plus families ang involved. Sus, kadamo. Oo. Dari, baskog man na di ang virus, ang carrier. Aha. And that ang si Mayor, nag-decide na ang tanantong ang assign sa patient center is RT-PCR test pa lang. Kaya rapid test ko ang perform sa ila. And that out of 20, isa ang nag-positive sa rapid. Okay. And amo lang to si swab. O gin RT-PCR. And it turned out na nag-positive man siya. Okay. Na may contact to siya sa patient dira or positive patient dira. Amo ning aton strategy action heart kay again sulitan ta. It's a political issue kung mag-isipyo ka with the present situation. Na ang funds ng government depleted na. When kung isipyo mo dako nga kung naigo sa ekonomiya naton and sa aton komunidad. So, subong, I think, ang schedule dito yung sa kuhan, may mulaton. May another swab test dito. Sa palibot. So, sampling bala. So, natabalaan mo kung ang virus, yan nag-spread sa community. Okay. For us, for the mayor to decide kung ang radius siya idugangan or hindi. Aha. So, bali, ang suma total kay kung alang tawon na ito ng record, no, ngagin pasas ng City Health, 5 ini ka mapurok, no, so far sa balibot sa Bacolod, ang mayara sang ginpatuman nga lockdown. Ang Stephanie nga, no, ay reported, yes, sir, no? Ang nag-confuse ako kasi Stephanie, yan naman kita ko di may 4. Oo, ay niya siya ma-include siya. I think dakuan mo. Hindi ko siguro, I have to confirm it. Ang RDA sa 2060 compound niya ya. Okay. Gated ini, na compound. Why man ni travel history ang nagpositive dira. So may another one sa ang amo ning sa hospital ang Riverside. And that allowing to kagapon ang kuan ang teleconference with DOH Regional Director Convocam sa ila presidente dari nga si Jean Polingan and the Chief of Clinics na si Antoniette Insoli upod kay Dr. Lon kasi Dr. Lon din gina-assign sa DOH sa province siya dia ang representative or ang siya di ang assigned point person sa DOH region. Okay. Together with Melbing and that may another 7 sila bala mo. Or 5, hindi ko lipat ko sa figures kay kadamo na kita sila. And they promised nga
control nila ang situation. And that na-isolate na nila ang ilang mga employees. And that nag-conduct man sila sa disinfection sa building. And ang mga annex building nila, mga doctors nila, nag-decide man yung mag-online na consultation. So, may nang sitwasyon sa buong sang siyudad sa Bacolod, Aksyon Art, na hindi na siya nami, no? Tungod na ara na ang atong inakadlukan to. Yes. Pero kapon nanugid ang major nga magluwas sabi sa meeting upod sa pamunuan sa Riverside, nano na may gindihon kamo o nag-discuss kamo what ano ang mangin futuro sa Bacolod after July 31 or hulaton na lang kung ano ang desisyon sang NIATF? Well, after yung meeting sa Riverside, si Mayor yan naghahatol kadalis sa Amon. Okay. Sa kay Councilor Cindy Rojas, Tony Quansin, Tony Nobero, Councilor Ayeng, City at M, kasi atong City Administrator nurse eh. So, ang mga measures pagit natin that we are going to take or i-implement ang kung sa to say Aksyon Art ang hapon ni personal nga kuan assessment na drita yan na sa kuan ka no offense sa national government ka drita yan na failure mo sa apur kaya nga hapon yan nga culprit ni apur. Okay. Kaya ang ato ni LSI siya sa OFW siya na kwanta ni sila mo, na isolita ni sila ya. So ang ako niyang kuan, analysis is that ang nag-spread yan ang virus, yan si Apur. Sos. Oo. Dira ko ita yung nag-failure ang national government. Kaya remember, kung nagdumduman ka si Gov, kung nag-appeal mo, na ganito hulay lang lakarga, o ilang dala na tao, but then taken disapproved to sa national government, pisigi sila diya wa sulod. So, amo pagid ni, pagid ka tani ang appeal kani sa mga dako bilang nga kompanya o dako nga businesses na hindi nyo desagay padala ang inyong personnel dari. Okay. So, rin na lang tahir. Pero sini man mga construction workers, kaya nga padala di, mo kundi nawadaan mo brang nga construction workers. Barato pag anong labor diri, hindi na lang kamukuha. Okay. Kung mga engineers ni pagkatun yung inspeksyon, damo man ta di engineer. Daw ko ka mo consultant, hindi kay sagay nga di padala. So that I think ang ako nilang tao Aksyon Art na nag-retail. Kay kung mo hapos ng tani mo, island by island ka mo. Pa-control sa tani, kaya ang Irish mo lang diya, man lang sa Manila, Cebu. Okay. So karon kung sige mo na sila pagkato, kung di naglapta kita, dapat ang containment, mo itong gasuliton ko na dito nga daan, din pang isolate na ni sila anay. Okay. Antes pa pulion din. So that ang risk sa kamay. Siyang siya papulion mo din, i-isolate ka din, i-gastuhan ka, double expense na sa government. So, yes, balik, ang balik probinsya na programa, amo ning culprit, so rigid. Now, since nga amoning natabo kag may ara sang pag-spike no sa kadamuon sa nagpositibo sa Bacolod, would it be possible nga mag-deklarar ang national IATF nga halin sa low risk ang Bacolod base mag-increase ang iya sini category vice? Aksyon Hotline. Alas 8:14, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ginadiscuss ta kay gin-update naton kay kahapon, nag-meeting ang mayor, galing mo yung problema kay National IATF gapon ang hulaton ta. Vice, I am saying kay nasiling ko, bangod sining mga increases sa numero sa mga nagpositibo sa Bacolod, are you expecting and would it be possible nga magtaas man ang kategory ta from low risk ka pagkadto sa mas mataas? Well, actually, ang meeting sa Riverside, si Mayor, nag-decide na 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 days. So, 1 to 10 days, 1 to 10 da
Personally, action art, why na ko na-discuss sa amo na. Okay. But ako personally, laban-laban. Laban-laban siya. Okay. But I think ang demand, yes, ang iban na ma-ECQ kita, we have to think it twice. Aha. Or even thrice. Sa muling aton strategy ni Mayor, selective lockdown. Lockdown ka to sa puro, kung daw mag-spread pagit siya barangay. Kaya in that way daw, hindi tayo matambahan. Kaya maginon mo na, alin pag pila na kabulan, nasyonal ang funds ang nasyonal, even ang local. Dalang kakatutanan Nakaroon kung wala ka-taxes, wala negosyo, wala taxes. Okay. Anong isgastos ang government? Kung ang tao wala income, sino ma-provide sa nila daily needs? Pas nibi, sa purok may mulaton. 633. Kaya siya 100 plus. I-provide sa city government mo. Ang weekly nga 5 or 7 kilos, hindi na kayo sa pamilya. In fact, yung ibang nangambang ay hindi kayo. Okay. Tingin na pa itong water limnon. Tubig pang laba, paligo. Aha. Ang may bulong mo na kung talati, ano ka? Imaginable lang problema. Okay. So, the best solution pag hindi action art, ang kooperasyon natin tanan. Let's help one another. Okay. Rich or poor. At ni time nga mag-coopera sa gobyerno. Sa wayon, ta lang ang kabataan ta. Kasi mo kinikanan kabataan na pabayaan. Ang neighbor ta, pwede ta masaway Pero sa sining nga sitwasyon, Vice, no, as the city nga nagapaninguha nga initalan ma-address, nano man ang ining-ining mga nagpositibo subong nga bag-o, ara ni sila tanan sa quarantine facility, why ni siyang ginpatiner sa mga lugar na, Vice? Yes, correct. Pull out na sila. Okay. Except yan sa Riverside, kasi tigin na ginagawa sa hospital care yan nila. Aha. Ang hari kita action art ka ay ang isang city government bala sa GSO. Sa hospital na sila. Kaya may symptoms sila mo. Aha. Okay, kung asymptomatic ka, pwede ka lang sa quarantine facility. I see. City government. Kung may symptoms ka na, kag daw needs hospital care, tidak sa utang ka to. Aha. So, anyway, maki-update lang kita. And ti siya nabilin nga mga inadlaw, 7 kadlaw na lang, inaguro mo ng bantayan ta kung ano ni ang mga desisyon sa National IATF. Hopefully, nga hindi matabo, no, nga ipataaso naman ang ginapatuman diri nga community quarantine, no? Pero atong iya sa mga doctors nga ayo sa mayor nga magbalik sa ECQ, do imposible to as of this time. Well, ako personally, budlayan ko. Ba't karon ang meeting sa ila? Karon pa. Oo, ang ila to ayo is that ibalik sa ECQ and that ang curfew imo on 6 to 6. Sus, kurti ba? Collapse lang aton, makripol kada may stoppage kasi na But karon na i-discuss na ni Mayor. May meeting karon 3 p.m. Okay. Sa ila and pamatian tang ilang concern. But the meantime, action art. Tayo ko sa imutag pa naman sa lantaw sa Facebook mo. I think, wala na siguro. It's time nga sa aton nga bangtungan kapag pangamuyo sila nga sitwasyon. Aha. Hoping mga survive taning ining crisis the soonest possible time. On that note, Vice, salamat, Gid. Good morning. Ngayon nga, galyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Amo nang pinagka-latest, no, by the way, ang pagtaas ng numero kay way pa man subong sang detalyado, Gid. Information kon diin nga malugar kag ano ni ang
edad no sang mga nagpositibo nga 26. I-check tabis Dr. Julius Drilon kay ti ang mga nagpositibo to kagapin pagid ang mga doctors ang grupo sa mga doktor nga nag-ayo ti pareho sila sa profesyon mo no nanong paglantaw diri kay bilang point man sa DOH ti si Dr. Julius Drilon somehow may say man no kay siya ding nagamonitor sa status diri naton sa Negros Occidental kag diri man sa Bacolod City. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Philippine Standard Time, alas 8:22 na saga. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Pabalik na rin sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Ari sa ton nga linya, Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Balikan ko lang siya kag makonseho kita siya mangonseho. May istorya kita kay Dr. Julius Drilon this morning. Doc, how are you? Good morning, si Aksyon Art. At may aga art, sa nagapalamati ninyo nga na may isang aga sa Bacolod sa subong adlaw. Salamat gid sa time, Doc. No, ayon ko lang tiyempo mo kay siling ko naging kakibot kisang taga Bacolod kapon grabing result na nagtilimbo o kag the same in the case of the province ng Negros Occidental. And then may pending pabladok nga request o kung ayo ang mga doctors mga association nga ti kung pwede ibalik sa ICQ ang Bacolod City. Now, sa observation, dira sa aton sa Corazon Locsin, subong ang aton biolab o kung ang biolab dirang operation, do okay man niya, Dok, no? Oo. Sige, di ang dalaga naton. We're still operating 10 to 11 hours a day. Kag nagadako na subong ang aton nga output, no? Okay. Sa results. So kahapon we ran in one day 250 results no nga ipagawa namon subong adlaw. Okay. So sad to say, medyo damo pagid ang mga positives. Ang imo mga gin-mention for the past weeks o sa nagliligad pang interviews na tonti kon may ara sang damo nga testing o kon RT-PCR test, mabalaan tagid ang aktual nga sitwasyon sang Bacolod kag Negros. Ang sabaw ini na pamatud-an subong bangod sa may increases sa numero. Dok, anong imo sini personal view kag nano ang dapat timuon sang gobyerno sini
sa imo paglantaw? At hindi ko na inchinihan din siyang maayo ang imong pamangkot. Anong gani? Pakisudit lang at daw kalabas ang pamangkot. Yes. Siling ko, Dok, kung ikaw ang pamangkot, kung anong mangin recommendation mo siniman o kung ang suggestion mo sa aton government, kung anong himuon nila, kay may mga request, balik kita isikyo, amo ning himuon ta, sa imo personally, anong paglantaw mo ya kag-assessment mo subong? Personally, I think ECQ is a political decision, no? Kasi kay kanamo sinasang political kag economic ramification ang resulta. Okay. Ako until such time, balan mo ini, for example, we run for example 200 tests, no? Papatanawon ang resulta kag analisar sang maayo sang aton nga lokal nga mga opisyal, no, kag sang iya nga mga task force kag i-analyze kung nakita nyo art kadamuan nga nag-positive ara sa facility quarantine area. Okay. A few nga results, mga contact tracing. Okay? Okay. I don't agree na i-ECQ mo or whatever again, no? Without doing something. Kahit po siyang naya art maghamba, nga ECQ kita problema na naman sa bilog na Sudan sa Bacolod. No, I'm sorry, Art, I cannot comment on the national level, no? Because that's too broad for me. And I don't have enough information to answer that. No, ang local lang na bala sa aton. Yes, sir. Because I already heard that. Mga group of doctors, I think daw nagsulat kay Mayor Bing or something, no? I'm not privy to that, but in our constant communication with our local government officials, na-mention ina. Okay, so going back, I don't believe in that. Kung mag-ECQ kita, kung wala kita maginaobra, ibig sabihin, i-ECQ ka, ano ba lang obrahon mo para makita mo ang tunay nga picture sa komunidad. I think kung tang-awon mo, looking back na amat-amat kita pakadto sa total ECQ, no? Enhanced Community Quarantine. Okay. Pero wala kita sang overall, our government did not really took an initiative and took the chance na mang-testing ka na kay naka-quarantine ang mga tao nga po sa kontrolahon mo, hindi pala. Correct. It's understandable. No, I'm not blaming anybody or criticizing. It's understandable because kulang kita kwarta kag resources. Okay? When I say kwarta, nga mag-employ sang mga tao to do the test, the contact tracing, no, and quarantine facility. Pangaduha nga bangko resources, including testing facility. So, in-ECQ pa lang without doing anything. So, ang theory, laga lang mo anay, and then let your immunity takes over. Though, ang hambal na nila nga daw, they have what you call herd immunity. I'm sure you've heard of that. No? Yes, Doc. Ano ina ang natabo? We did not take advantage of the ECQ. Because of the two main factors that I mentioned. Now, going back here sa Bacolod,
Again, I would say daw kamudlay sila because as I've said, it's a political decision. And balaan mo, hindi pwede ang aton isa ka local government maghambal nga ma-ECQ kami. Because we have a national interagency task force that recommends, that analyzes the situation to our local government officials, to the ILG. Okay. Hindi nga maghambal ang isa ka gobernador o mayor na isikyo kami. Masinggit na national government because they have said it's a lot of political and economic ramification. So, ang akon diya nga, and I still stick, Abian Art, I still stick to our previous recommendations, which, by the way, we sent it as a suggestion, being the head of and the chairman of the COVID-19 response committee. There is sa Department of Health, there is a Negros Kagsang sa Bacolod. Naging recommend namin towards the end of April na I still stick to my theory that we should be testing not less than 5% of our population. Okay. So, pilang population arts ang Bacolod? I think 630,000. Yes, so yes. we should not be testing at least a minimum of 25,000 spread, strategized in a couple of months, no? Pero hindi inaya nga ini Tom, Dick, and Harry. Bali, di swab taka PCR kay may-ari kita laboratorio. Okay. Hindi amo ina. So, may ato kung gamito nga specific na rekomendasyon na for example, name a place here. Alihis, for example. Okay? Tama? Example na ya. Masyambulo na kung taga-Alihis. Nano, may kaya ako din na si Bangtan niya. It's not that. Okay. Wala na nagsunod sa ulo ko. Kaya nabasa ko kagad positive Alihis. So, muna bala. Yes, Doc. Pero, so Alihis, nga community, by the way, gali art, no? Very evident na sa nakita namon nga resulta nga may ara nakitang local spread or community spread. Okay? That's very evident. That cannot be denied. I'm sorry because I have to be truthful sa inyo para hindi ka mo bala mag-haom-haom ko na, no? May ara na yung local community spread. Very evident na ginaya, no? So anyway, ang ambal namon, kung may-ari dire, one locality, Muniya Balay, okay? Siguro mga 30 to 50 meters circumference is ang palibot, i-contact trace inadara, at hambalon kung sino, ang mga vulnerable, na mga edad nga may mga contact sa mga ining mga individuals, no? Mga upod man sa balay na may close contact. So hindi yan tanan-tanan i-test mo. So that's what we call targeted community testing. Okay. And I still stick to that, no? We should be doing this so that you will know the real picture of your community. So that you can act early. 3, you can isolate them. 4, you can treat whoever is that goes into symptomatic condition. But this requires massive resources. Okay. Okay. So amo ina ang akon nga recommendation when we initially did some analysis some early phase in isang corona pandemic. Yes. Siyudad sa Bacolod. Yes, Doc. On that note, Doc, salamat gid halong kag ang mga team na tunda nga nagabulig gid para sa pag-away sining COVID-19. God bless you. Art, may idugang na ko Yes, Doc. Yes, Doc.
Yes, Doc, please. Mga nagadasig na gid kita at subong mag-process ang aton nga mga samples, no. Nagpromisa ako sa aton nga mayor, no. Sa nagpromisa kami nambal ko initially the results will be out in 24 to 72 hours, no. Okay. Wala kami at nagapang bola, no. Wala kami nagapromisa nga wala namon ginasunod. So subong ang output namon nagasigi-sige na saka. So subong in less than 48 hours, mga 24 hours, subong i-release namon gidlagan ni namon kahapon 250 samples ubos, no. Gidlagan namon, no. Ang target kita namon, we will only have at least a minimum na lang mga 20% ang mga samples ang ginahatag nga mula ng amon nga baklat. Kay balan mo nga okay, gusto ko ni i-emphasize sa inyo. Ang molecular lab naton nga ini, no. Hindi lang ini para mag-diagnose ang negative positive, no. Can you imagine kung ma-delay sa masyado ang mga ara sa quarantine ay ang ara sa quarantine na 15-18 días. Can you imagine the effect on the economic impact sining sa aton local government, and they will keep supporting that, feeding them 5 times a day, 3 times a day na meal, may twice a day pa. Can you imagine, no? Aso mo na nga ginadasig ginamon pagkuha sang seso sining sa samples paghatag sa amon ginakuha ginamon na idlaganon gid siya. So in pagkapot namon sing samples, siguro subong we're attaining 48-hour turnaround time. 48 hours in pagbuwa na namon. Next week magadatig pagi kami no, magadugang pagi kami isa ka makina. Ang ginatawag mo sinabala nga automated extraction machine, no. So may ara na kita subong nga isa dugangan pagid namon next week isa pagid. No, para kung tampante kita, kung makabulig kita indirectly sa aton nga local governments, no. And by the way, gali art, no, aton na kami sample subong, why pa ko ka-communicate sang kay the Governor Tigabo, sang Negros Oriental, Buligan, Tapagid. No? I see. Okay, subong ginaglaga namon ang remaining of the samples from Iloilo, ang backlog sa Western Visayas Medical Center, para magbinuligay ang Western part sang Eastern Visayas. Amo ina ang amon nga contribution, gamay nga contribution sa ini nga pandemya para magbinuligay ang mga iba't-ibang nga tao through this quick turnaround time sa mga aton nga resulta sa aton nga mga testing sample. Sige. Doc, salamat gid. God bless sa imo kag may agagid. Sige, Art, on the side, gusto mo ko tawagan, dismiss, nagilang ko. Salamat, Doc, salamat. Hindi na live. Okay. Sige, salamat, Doc. Okay. Salamat. Salamat, Art. Aksyon Hotline. Now, abi niyo kon ako yabi panantawon, kung amo ni taning panimuot kag ginahimo sang National Chief naton o kon DOH Secretary, Aksyon din kung ako si Secretary Doke, amo niya. May ari ko drawing board, ari ang recommendation ko in the whole country or mga areas nga affected kag may pagsaka sang kaso sang COVID-19. Amo ning himuon ta. Ti kundi mayad, hindi ka mismo ang secretary naton. Can you imagine, bla? Siling niya flattened. Uy, damo ang nag-react. Ay, siling niya hindi flattened. Ben, tinano na yan ko naman. Pero are, klaro nga ginambal din ni Dr. Julius Trilon, ang kinanglanon subong, at least 5% of the total or kadamuon sang populasyon amon ang dapat nga ipaidalom sa test. Dira mo may baluan ang picture, ang sitwasyon sang komunidad kung ano ang sarang naton mahimo. It needs financial capacity, support,
Kaya nami ilang galing balita kay subong ho. Nagabulig na ang regional hospital sa mga backlog dito sa Western Visayas Medical Center nga subong nagadamo kag nagadelay ang pagpagwa nila, ang backlog nila sa mga result nga gina-expect. Aksyon Hotline. Ikabay pa. Ako kon tani ang national government ang mga maalam laton nga miyembro sang NIATF. Makitaan nila ni nga mga suggestion kag mga recommendation dapat amuning nila hatagan prioridad. Lantawan niyo bla sa iban nga mga lugar, sa iban nga mga pungsod, hindi ya politiko kag hindi ya mga lideres nga way background sa ikayang lawas o kun health department ang ginatagan nila authority to decide and to conduct sang ila sining nga mga pagtuon, di ko di mayong effect. Kag sundon nila kung paano implement na. Kalimbawa, kung ikaw karon isa ka elected officials, magbarakang kada nga as if nag-intindi ka mo ning imuon naton, take note virus ni. Kag kinanglan nun naton ang isa ka eksperto nga magka-intindi kung anong dapat imuon o kung approach. Lain ang political will, okay na siya, at least may political will ang isa ka government official, but in this particular problem, kinanglanon naton ang mga eksperto sa medisina o kon mga health experts kag pamatian ta ang ila recommendation. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay
layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Tinugsan probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Happy weekend ko na. Halin kay Mary Grace Eugenio Fermin, kag si Rick. Morning da. Kay Reds Hicaro. Oy, kapitan sang kuano? Kapitan dira sa Barangay Kabog. Kapitan Malayang, good morning sa imo, sir. Si Inong Bert, tirapos ko Caraballo, kinatamyaw nilang classmate niya sa Mulubulo kag sa Kanduni. Dito sa lugar ko. Sinang Dayon B. Pinuso, Itabag, good morning! Aksyon Hotline. Aksyon Alvin, Graba, standby sa patrola. Kaya ma-check lang ko, dyo tayo lang update, parte sa shooting incident, yung investigation, ang iya sining nakuha. Oy, good morning gali kay Maninoy Henry Boy Gregas kag Maninay Alma. Kamonitor sila upod kay Larry, kay Gismer, pabakulod sila. Ate, may dala ka na pasayan ni Noy. Aksyon Hotline. Kason lang tugurong negosyo ta do, arang-alang gid subong. Daw ka piot gid no? Hindi kita pwede mag-venture ni subong nga halangan mo na karon magulo negosyo kang perdi ka. Aksyon Hotline. Kantuan ta si Aksyon Alvin Graba, kumusta ta mga lugar nga gin kantuan nagkaina. Ikatlong adlaw na kagatapusan para sa SAP distribution, second tranche kag ang latest update sa investigation sa police station number 6. Patrol reports. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, good morning. Ang sitwasyon karon sa pila ka mga lugar sa pagpanagtagna no sa second tranche sa sining SAP distribution sa area sang Barangay Vista Alegre, may araman sa area sang Barangay Granada, Barangay Bata kag Barangay Mandalagan. Apat ka mga name barangays ang makabaton man sa mga pila ka mga beneficiaryo rather from four name barangays nga makabaton sang ila sining SAP beneficia sang ila sining pundo no. And ayuda ini aksyon na Art sunod dire kay Kapitan Talimudaw amuni ang ayuda para sa mga kauturan manaton nga daka kinanglan pagid sang pundo gikan sa national government sa diin nadugangan from sobra 4,000 subong nahimo na lang 4,800 nahimo na ang 4,855 ang ila sining beneficiaries na divide sa duha ka batches. First batch subong and nga adlaw and then the next batch sa dason nga si Mana Aksyon na Art. And subong adlaw is 2,800 plus ang makabaton nga gin-divide pa sa duha ka grupo sa Emiliano National High School kag subong man sa area sang gym abilikod sang Barangay Hall ang Barangay Granada. Ari Action Art ang portion ng gid sang pahayag ni punong Barangay Talimudaw. Pilahay. Sir, pila gani ang imong beneficiaryo sa karon? Diri nga talagaan naton 2,800 no? Ang talagaan naton. Pero ang kabilugan mga 4,710. Ang 4,710 ang may nabilin kita nga mga 1,007 namon silang sa second batch probably next week tagaan sila. Ang aton nga left outs kita mga 510 amo na sila sa digital. Mabato nila ang ilang mga kayuhan pagi sa Aksyon na Art kabahin gid lang. Pero ang linyahan ay kumusta? Why problema social distancing? Wala problema Action Art although may problema gid lamang sa pipila kay tungod ang ara na schedule ang ila sini nga pangalan subong nga adlaw and it just so happen Action Art nga wala sa lista although gin-inform na Action why sila kabalo nagkantos la to why galingalan la?
nagpanapabalo sila nga sila makabaton sang payout subong Pero ang adlaw. schedule hindi subong. Oo, hindi subong. Ay, sos. Dason semana kay apil na upod sila abi. Aksyon na art sa lista para sa dason naman nga batch nga masubra 1,000 o Okay. 1,7 aksyon na art. Now, Sige, so check ko lang ng Rose DCSD kung saan naman ang schedule next week Yes, aksyon na art. Liton kita sa area naman sa nga police station number 6 na Talana na pag-operahan karon nga adlaw sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ilig si Alvin Lanza. Tukayo mo? Tukayo ko aksyon na art. Amo ni ang Alvin nga may problema, no? Amo ni action art ang suspect, no? Matapos nga ginbuno ang iya sining kaugalingon. After nga gintiro patay ang duha diri ka mag-utod sa diin. Pero confirm na nga siya gimanang tiro to? Action na art green confirmed actually sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla. Isa ini ay ka crime of passion. Jesus. Oo, crime of passion, rason nga natabo diri ang pagluthang pagpatay abi kanday ay may Mahilom kag Jane Mahilom dito sa area sa barangay Oconapurok Gonzaga barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Bonilla patay luyag ang ining suspect sa kay Aimee ini matapos nga ginbulagan sang biktima ang suspect naudugang padgid diri ni Bonilla sa pagpakigistorya abi si ni Bonilla sa suspect. Diri na ibaluan aksyon ng art nga daw hindi mabaton gali sang pamilya sang suspect or rather pamilya sang biktima ining suspect buting ganoon di siya welcome sa family. Rason nga nagpadulong man dito ginbulagan abi ang biktima ang ining suspect pero kahapon nagpadulong dito dala ang iya sining caliber 45 kag may dala man nga sundang ang natabo diri aksyon na arte kay kaumo nagistoryahan ay ang biktima kag ang suspect wala lang ugaling nag-incendihan ay rason nga gintiro ang ining mag-utod si Aimee kag si Jane Mahilom kag tuyo pa kunta ni action art nga patyo niyang sining kaugalingon paagi sa pagtiro man sa caliber 45 galing kiti may dad bala nagsangil na ang iya sining ang isa ka bala sa iya sining armas rason nga ginkuha yang iya sining agigo ayang ining sundang kutsilyo abi kag ginbuno ang iya kaugalingon ari action art ang pahayag kag ang update ni Police Captain Elmer Bonilla. Okay lang aksyon Alvin kay duga nipis ang iya tingog Oo, ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Duga nga detalis na karon sa Aksyon BBB program sa update naman gikan sa Bacolod City Police Office. Grabe no? The crime of passion. Why nagintindihan na patay luyag kuno ning ang suspect sa victim tigaling nga mo na bala. Hindi mo gud ma-sure kung perting luyag pwede ka mag-epekto ina sa isa ka krimen o kon sa malain insidente. Tiyan mo nung natabo, magutod, namakon mo yung babae, lutangon mo imo. Oy, ti ilang taon tani kay at least naka-recover siya kag naka-istorya na sila sa hepe sa Police Station 6. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga Cloud Dimitilio, haraman, no? Kag Philip Laurente. Bago, ang ibandi ko ginmalabutan pasensya. Gikamo pa rin kenalon sa guys sa Tokyo, Japan. Lourdes Tambasin Bronzal. Good morning! Ako lang ginarekomendar kag waig kog kalipat kadadlaw nga ginaremind kamo kag ginimbitar tagin nga kamo mismo magtilaw sa produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Combination nga makabuligid agod mapasiguro nga mangin maayo ang aton sinikondisyon sa lawas. Layo kita sa naman nga balatian bago damo phytochemicals. Ang target nga ginapabakod among aton immune system kag resistensya sa lawas. Nagapamatuod ko sa kaisa ko sa nagagamit sining nga produkto. Tiway kaya dapat kabalakan maayong kondisyon sa lawas mo, mayad gitanan at okay gid ang imo sining nga panikaisi kay ang trabaho mo kag performance mayad. Tandaan ta paliyoga. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, puro kag organic ini, ti ang natural healing properties nga duna ara da buligid sa inyo ikayong lawas. Tandaan paliyoga, Dr. Mangosteen Capsule. Ang tima yan naman sa may mga hapo kag kababainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,